Mga nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas nagdangat sa 22. Apat na ang napatay. Duga nga apat ka nagpositibo ang halin sa Banwa sang Gimbal, duwa sa Capiz kag isa sa Aklan. DOH-6 ginahulat pa ang masobra sa isin ka mga resulta sa COVID-19 test sa Bugos Rehiyon. Sa duga nga detalye, makaupod naton si John Sala live. John? Said Kate Adrian, padayon nga nagasaka ang numero sa nagapositibo kag nagakapatay bangod sa coronavirus disease 2019 sa Bugos nga Western Visayas. Sa pinakauli nga datos ng Department of Health Center for Health Development 6 na dugangan sang apat ang nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kag duwa diri ang napatay. But siningon sa Bugos nga rehiyon may ara na sang 22 ka nagpositibo kag apat ang napatay. Nagdugang sa lista sa the Western Visayas patient number 19 nga isa ka 53 anyos nga lalaki gikan sa probinsya sang Capiz. Western Visayas patient number 20 nga isa ka 60 anyos nga babayi gikan man sa Capiz. Western Visayas patient number 21 nga isa ka 44 anyos nga lalaki gikan sa probinsya sang Aklan kag si Western Visayas patient number 22 isa ka 58 anyos nga lalaki gikan sa probinsya sang Iloilo. Duwa sa ilang napatay nga ginalakipanan day Western Visayas patient number 20 sang Capiz kag Western Visayas patient number 22 nga taga Gimbal, Iloilo. So isa ka 60-year-old female from Capiz napatay sa March 28 and ang isa ka 58-year-old male from Iloilo province napatay sa March 31, 2020. Ginklaro man sa Gimbal Municipal Health Office kang ikatlong nga kaso sang banwang wala sang close contact sa duwa nga una nga kaso. Apang gindala ini sa contact tracing bangod upod sila sa simbahan kag parehong aktibo nga miyembro sa una nga nagpositibo sa Gimbal. Active man siya sa simbahan mo. So sa that time nga naka-contact trace kami sa first patient naman itong 65-year-old, gindala ni siya namon as a member sang community nila, no? Pero hindi man naman mambalgi nga may direct contact sa first patient because nga wala man sila sa hambalgi nga nag-updanay sila galing kay because nga active siya sa simbahan. And then we consider na lang. Nagpatigayon na sang contact tracing ang Gimbal LGU kag may 15 tanan ka mga persona nga natumod ang Municipal Health Office nga may close contact kay Western Visayas patient number 22. So ang na-contact trace naman siya actually sa ang sa balay niya, ang wife niya, ang bata niya, nga isa ka bilog, tapos ang helper, tapos one relative na arada, then ang isa ka bayaw niya. So 5 sila, pero amo lang may nga wala stay-in sa balay, pero may ara sila isa ka helper nga wala dira, kag ang isa ka driver, so 7 plus ang bata, ang isang ilang another helper, so bali 8 ang sa balay nga na-contact trace namon, and then ang sa hospital, ang sa simbahan because nga tigin-include na naman namon ang simbahan, so dala naman si father. So si father na naman, duwa ka secretary, isa ka church may, basta daw 15 ka bilog sir. Sa karon ginahulat pa sang DOH-6 ang resulta sang specimen sa mga PUI gikan sa examination lab sang Western Visayas Medical Center. Sa 22 nga kaso sang rehiyon, 6 nang na-record sa Iloilo Province, 5 sa syudad sang Bacolod, 4 sa probinsya sa Aklan, tag-3 sa Iloilo City kag Capiz, samtang isa naman sa probinsya sang Negros Occidental. Said suno sa Municipal Health Officer sa Banwa sang Gimbal ang ginaproblemahan subong sang LGU amo nga konsundo nila ang ginapatuman nga protocol sang DOH kinahanglan gid nga maga 14-day home quarantine ang tagsa ka mga taga Gimbal bangod tanan sila ang ginakabig subong nga PUM. So buot silingon gutom gid kag tuman ka budlay para sa mga pumuluyo sang Gimbal suno sa LGU. Subong said ang ginapatuman na lang nila amo ang isa lang ka quarantine pass tagsa ka pamilya kag isa lang ang sarang nga makabakal sang kinahanglanon sang tagsa ka pamilya. Suno naman said sa DOH-6 nga apisar sila ang nagdeklara nga mga PUM ang mga taga-Gimbal nagadepende sa gihapon sa local chief executive sang Banwa kung ano ang mga tika nga iyang pag-aobrahon para hindi na maglapta pa ang COVID-19 sa ilang Banwa. Said Diyan natingala to kuno mga residente sang Gimbal nga ti tatlo man nakakaso nga ti bilog na gidya nga taga Gimbal ang gindeclare nga PUM ilabi na ang mga sa malagyo nga mga lugar sakop pa sila. Said suno sa Department of Health 6 tanan nga persona sa isa ka lugar nga may gindeklara nga local transmission ang makabig nga PUM. Kag suno man sa DOH nga amo ni ang protocol nga ginapatuman. So protocol na ni gali. Diyan may ining shin nga backlog pa nga ginmuno mo si mo balita
may hambal ba lang DOH kung saan nila malagas sining backlog sa mga dapat pa itest ng mga PUI? Said suno sa aton nga pagpakig-angot kay Dr. Jane Warico sa nga Department of Health 6 asa sa subong ginahulat pa nila kag wala pa sila makahatag sa aton sang feedback kung saan ini maabot, pero as soon as possible mahatag na ina sa Department of Health para man ipabalo sa publiko kung ano ang resulta sang ini masubrashin nga mga specimen nga ginahulat pa. Madamong salamat, John Sala.